Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:01. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Medyo alang-alang aton sinilakat sang panahon nga information from Negros Occidental. Mga kaaksyon ng aton sining Kuan Provincial Disaster Management Program Division but si Bagyong Butchoy according to Pag-asa gikan iya sa national kini karon nangyara gihapon dira sa portion sang iba Sambales sa pinaka portion man sang Pangasinan, Pangasinan, Laguna o Dagupan City, Pangasinan mga kaaksyon kag ginalauman ini nga buwas sa aga makaamat-amat na siya nga makagwa dire sa Philippine Area of Responsibility. Ining si Bagyong Butchoy mga kaaksyon nakatulotandog man sa aton dire sa Western Visayas. Actually kaduwa na siya naglandfall pero iya sa nga pwersa nagapabilin sa gihapon. Ang ini nga bagyo medyo makusog-kusog ya ang ulan sang sa hangin. Kon maulanon diri sa aton subong adlaw halin kahapon hindi na iyatanan ni Butchoy kundi may angot na ina sa pagdeklara sang Pag-asa sang tig-ulula na nga sitwasyon ang aton sini nga na eksperyensyahan. So kon tig-ulula na sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:03 na sa aton sini nga pagpangalagad antes kita formal nga mag-uumpisa sa Action Firing Line. Ginayo tagid kamo sa pagpangamuyo sa gihapon. Nagapakig-away kita sa COVID-19 kag iban pa nga mga pagtinaw subong nga yari sa aton.
Ignacio Emperata, batok sa N coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 N coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuong sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Amen. Action Radio Philippine Standard Time la 7:06 na. Subong adlaw yari na kita sa Biyernes, Hunyo 12 na, 2020. Sa gihapon naga-remind kita sa aton sini mga utod dira nga nagamaniho subong sang salakyan, motorsiklo kag ano pa nga say sang inyo sini nga pag-travel subong hinahinay lang madanlog ang aton sini nga dalan. Una sa balita. Una sa aksyon. Anyways, naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow la Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa ato naman nga mga viewers sini matiniyon, kadto lang kamo dira sa comment section kag ibutang ang inyo sini nga mensahe kay basahon tana karon ang malabutan na naton, pasensya na sa hindi mabasahan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob la 7 takna sining nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalinagumbang nga balita subong nga daw? Diri sa balita lokal, may mga panibag-o naman nga nagpositibo sining COVID-19 sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Daw nag-amat-amat damo, pero ang pinakakwalan din nga report mga kaksyon kay ni sila tanan ang yara sa quarantine facility. In short, hindi locally transmitted or ini nga mga tao, wala yan nagasuroy-suroy or nagalagaw-lagaw sa komunidad ang nagpositibo. Sa iban nga balita sining nga hapon, may isa ka shooting incident diri sa syudad sa Bacolod, partikularmente diri sa Baybayon nga bahin, isa diri ka lalaki patay. Ang kompleto sa nag-retaliate crowd action John Diaz sa patrol. Aksyon Firing Line. Kag subong nga adlaw nagasaulog kita ka 22 nga Independence Day diri sa Bacolod, nagpatigayon sa rally protesta
kag may panawagan diri ang Bacolod Youth Alliance sa kay Congressman Greg Gasataya nga kung pwede bawion kuno ang reservation siri nga pagbuto yes sa anti-terror bill mga ka-aksyon. Action firing line. I-try na ito nga lang buton karon ng kongresista kung anong reaksyon niya sini ang pag-sabat niya sa panawagan sining nasambit iya nga mga kabataan. Action firing line. I-check taman ay karong mga ka-aksyon kung pila na kabilog diri sa aton ang LSI o kung local stranded iya nga mga individual sa Bacolod nga nag-inabot klarohon tanig karon kabalo ka ato nagluntad iya sa area sang Barangay Alihis nga nagkontrobersyal ining patient number 19 nagpamilit ato allegedly nga magpauli kagin papirma may ara sang memorandum of agreement tigin pasugtan. We don't know kung sinong dapat ginaton diri sukton. Kaya kabalo naman kita nga wala pa result nga pinasugtan ini. Sino gidlang mas powerful diri ang ini nga mga tawo o kung nga otoridad. Action firing line. So kabay pa nga hindi na masulit pa ang ini nga hitabo mga kaksyon kay makahatag sit kita sang problema sa aton siri nga komunidad. Samtang sa Kapitolyo Provincial, San Carlos City Mayor Rene Gostilo nagpangabay nga hindi lang gihapon pagabalik ang biyahe sa mga sakayan pandagat gikan sa Cebu padulong sa San Carlos. Ako 100% pabor. Action firing line. Kabalo naman kita daan nga ang probinsya sang Cebu kon COVID-19 ang paghahambalan do amo-amo lang sila dito sa Luzon area. Action firing line. Sa pagkadamo sang positive. And if ma-remember ninyo, ang taga Castillana nga nag-positive man, taga halin ato sa Cebu. May lang kay sa quarantine facility to saya, no? Pero halin sa Cebu. Tikon buksan ta ini nga makalayag sila, makabiyahe na, bisan mga inang hindi commercial, mga essentials lang, pero kadelikado gihapon. Action firing line. Samtang Governor Lacson plano istoryahon ang head iya sang ACE angot sa pagbaton sang LSI sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Way paginta sa prangka nga istorya mga kaksyon, wala pagintaya ginadahom-dahom nga medyo hilway na kita sining COVID-19, no? That's why nga mga lag-agid kita whatever man nga mga pagsulundan sa aton sining nga mga otoridad, we need to abide mga kaksyon. Di ta gusto ya magdinungol kag magsinupak kita diri kay nga kita ni pila kadlaw ang magkalaigo sining COVID-19. Action firing line. Madumduman nga si COVID-19 wala gihapon sang vaccine nga makapamatuod abi nga makaayo na gid. So what are we waiting for pa? Magkatalalambling kita tanan di kon magdinungol kita. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan tanay ka na maka-aksyon kag ang San Carlos City nag-unveil kay now may ginbuksan silang isa kadako nga tela pagkatapos may ngalan dira ang tarp nila nga San Carlos City proud nga COVID-free 20 kon COVID-19 free mga ka-aksyon ang syudad. Action firing line. Kanami pamati pero do ka tugsila gani do ka alang-alang pa no nga magambal kita nga COVID free because nga way patagani guro na ka 10% sa inaway sining COVID-19 do ka premature pagro pero nami man kay kwan bala inang ka advance kag hoping gid sila nga hindi lang gid ya magduro ining si COVID-19 kag wala sa nagpositive dito sa ila. So kabay pa ang San Carlos City mangin anghel ini sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental o kon Oriental man lakip ng Bacolod nga mag-amat-amat dula ining si COVID-19. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karon maka-aksyon ang mga balita lokal diri sa syudad sang Bacolod na talupangdan ko lang gali sining nga hapon no. Kundi ang Bacolod subong do ka hindi gid organized kaayo bisan sa aton sining trapiko no. Daw nagapinagusto iban ka parking bisan diin na lang kay ti inabalang ara kita subong sa ginatawag nga emerhensya nga sitwasyon. Pero tulopangdan kung iban daw ginagrab nila opportunity no nga magpark na lang bisan diin sa likod na blasang dako nga mall diri sa Ayala daho. Nagakiniwa lang ang mga pribado nga mga salakyan ang dalan do nagkililipot daw do ay gid sa traffic enforcer daw. Action firing line. I-check tarabi abe we don't know kung ano nga dalan na daw gatuslaw na nga street bala mo. Or San Juan, no? Claw Island tawon nga maglabay ka daw ga pinagusto lang sila ka parking kay abi nila
hindi stricto subong aton sining otoridad bangod nga jutay prangkang istorya. Kung may kawa kakadto ni Bacolod, ang Bacolod subong niya abnormal gid yang sitwasyon. Hindi pareho sa normal gid yang portik damo tao. Subong yang tao di gapangalag-ag man maglibot. Pero ang salakyan di daw nagsubra pa kadamo sa tao, daw nagpinagusto. Okay mala na nga maginuwa ni sila tanan-tanan king ibanding nila nga mga unused nga mga salakyan, ginpagwa nila mga private cars tanan, naging pagwa nila damo subong sa Bacolod di. Yung ibanda, nagapinagusto ka parking. Okay malang na, kay need na to ng salakyan. Pero please lang, kung nagamonitor sa mga private cars na to, hindi mo pinagusto ka parking, dahil hindi kalusot ang ibang tadlong. Action firing line. Ang mga pampubliko nga salakyan subong sa Bacolod, di daw pila lang ka prosyentong gabiyahe di. Damo pang private cars subong. Di daw gaw tag iya sa dala, no? Action Brian Morden. Action firing line. Sige, balikan ko na karon maka-aksyon na ang mga dalag kong balita lokal sa aton sini nga pagpangalagad. Hintok-hintok kita na sa nasyonal, bawo nagdako man ang isyo sang BIR, no? Ato ba lang nagpinanukot sila yasang buhis gikan sa mga online sellers. Ini naganegosyo bala via online nga suno sa BIR kung nag-income ikaw 250,000 a year. Dapat magbayad ka buhis and next month dapat mag-apply ka na to sa BIR para nga makasugod ka na bayad ka buhis. Action firing line. Pagwa sining information medyo may ara sang confusion because nga iban diri daw nagtaas kilay nila ato nagabaligya bala sang tag kilo-kilo nga ahos, bombay, isda nga bangrosda, lukos, bukaw-bukaw kagiban pa nga pila-pila malang income sinambal nila. Hambal nila ba pati ini sa online pangayuan pa kita buhis daw kuan malang ni ato lingaw-lingaw malang ni. Pero tagin klaro tato kagabi nga mabayad ka lang buhis kung naga-income ka sa 250,000 up mga kaksyon. Now, today, Senador Joel Villanueva nagpalayag sang pagkadismaya batok iya sa BIR kag Philippine government. Bangod sining pagpanukot isang tax no? Suno iya diri sa kay Villanueva, Senador Villanueva, siya dapat gani ko na mangin proud ang gobyerno sa Pilipinas sining mga utod ta nga nagapamaligya sa online kay madiskarting Pinoy ini sila bangod sa aton nga sitwasyon sini matiniyon. So wala lang sila ni kabaton sa nga mga ayuda halin sa gobyerno, subong pabayron mo pa sila buhis. Hambal ni Villanueva atoho ang pugo amo tong lagsan nyo kay nga naga-income sa pila ka bilyon. Wala man sila kabayad buhis mga 50 billion nagligad nga tuig mga kaksyon. Action firing line. Iwenta kabaloy ning pugo-pugo nga ini nga ululubrada lunsay mga Chinese da nga do hindi gani makuan matalaw tandog da. Action Brian Morden. Action firing line. Ginasukot man tod ka buhis mayo man magbayad mayo man kun indi. Action firing line. Ari mga online sellers naton nga hay plo pamaligya da sang actually dako income sa mga online nga sellers nga ini. Nagatinda da black action sa mga salakyan nga mga second hands da. Nagatinda sa mga second hand nga mga salakyan, second hand nga motorsiklo, mga nagabaligya gid sang brand new man nga salakyan ti inagro pwede gid sa buhisan, no? Ang nagabaligya da sa mga duta na may daw dako-dako na income nila iya, no? Da pula pwede gid man nga probisan pa nga hilabtan tani sila, no? Action firing line. Galing kiti suno sa gobyerno amo na ni ang madiskartihan subang sa gobyerno nga maka-income ang pungsod Pilipinas nga makabulig financial assistance naton labi na sa pandemic naton nga sitwasyon subong. Action firing line. In short, ang gobyerno nagasala-sala na subong sang pangita sang pundo kun diin sila makuha. Kaya nga, kadamo sa nagsililira subong nga mga businesses diri sa pungsod Pilipinas, our economy, back down. Ti ang buhis, gaka-back down man. Action firing line. Tinakitaan sa nga, mga tao, sa mga ekonomista ni Presidente Rodrigo Duterte, nga regalyo sa online, tingala ko naghiposipos ng ibanda, nagdula ang negosyo nila sa besides sa street, yara sa online ang negosyo. Action firing line. Siya, direta ni sila naman lagson sa online. Natalaw pangdan. Iyan mo, ang akon di nakulban plakadlaw, ining mga YouTuber bla,
ining mga vlogger ni Plakadlaw, kung nag-income sila Action Elms, may ga-income din tag sinmil ang bulan niya mo. Vlog lang na vlog, lango-lango lang na gani, pero ga-income na sila. Piho ko Plakadlaw, madakpan na sila ka BIR, mamayad ba ni sila buhis, bro? Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Wala tonta niya, kay sulusad dyan ng istorya, partiya sining BIR mo, we don't talk ka na ng tikang sinidason. Sa iban nga balita, mga ga-text may go ko sa doon, di na ko na ikapamaligya online sang duta diri sa Playbot na diyo. Hindi na, kay madakpan ka na ka BIR, kalungkulan pa nang imo bayad sa BIR sang income mo da. Aksyon Firing Line. Sige, sa iban nga balita mag-aksyon sa national, are, kuri, subong ginapangita sang bugos sa kalibutan, amo iya ang vaccine, ano? Bulong kay COVID-19. Baka kagabi ko no, si Presidente Rodrigo Duterte and the US President, ang Chinese President kasi si Xi Jinping mag-aksyon, nag-istoryahan na sila via cellular phone, of course, ano? Na mga 38 minutos ko nang ila inistoryahan ay. Ila inistoryahan na ito, una, nag-istorya sila kung paano nila kuno ibalik mga kaksyon ang ekonomiya. Nga nagkalatumba kita ti bugo sa kalibutan ni except lang guro sa pungsod yang jutay ang turnout sang pag-igo ni COVID-19. Sunod diri sa inistruhanay hambal sa Malacañang, nag-istoryanay sila kung paano ibalik ang ekonomiya. Ginistoryahan man ang international problem subong. Labi na gid ini si COVID-19. Kag naglabot sa punto mga kaksyon nga ang pungsod China nagpalayag nga ti may ara na sila action niyam sang vaccine, no? May ginaluto na sila sa mga vaccine and sigurado sila nga ini nga vaccine amo na gini ang makasabat sining bato kay COVID-19. Action Firing Line. Maro man sila, no? Dito nila ginumpisa, kag umpisahan man nila vaccine kung daw ka okay man na. Action Firing Line. Pero ang halit nga dulot nila ang patay sa bugos sa kalibutan lapit na 400,000. Hambal ni President Jinping makaksyon, siya bangod nga friendly iya ang pungsod Pilipinas. Tingala ko jutay patay di kay friendly kita sa China. Action Firing Line. Siya unahon gid kamuhatag namon niya sang vaccine. Ba tidaw kanami men no? Ang bakuna nga ini. Ang kululbaan ng dira ang bakuna basi dala man ni pamatay. Action Brian Morden. Action Firing Line. Pero nagasalig kita sa pungsod China kay do ka buot nya gid man sa aton is pungsod Pilipinas, no? Actually, damo na sila nabulig di sa aton. Kita mo nga aton nga mga West Philippines gini ginamat-amat nila kot-kot. Action Firing Line. Di friendly kita mo, friendly Pilipinas, sige, di man isla kabalo mga away, kagway man isla kasarang iaway, matamaton taning ila pungsod diha, pangkutkutan tani. Tida may bakuna na sila to, ati salamat gid sa Ginoo. Wala nato niya ginapugnan. Salamat gid kita mo nang ginahulat naton. And kabay pang ini nga bakuna amo na ning sabat, ati guro mo nagin man ni guro kay tisla ganin nagporma ni sang COVID-19 kay didto gid man nagumpisa. Didto man sila. Action Firing Line. Ang isa pa gid aksyon, aksyon nga nagwa ang information sining COVID-19. Ang bakuna sa gihapon, no? Bakuna ini sa gihapon ang US biotech firm Moderna ang tawag diri. May ara na sang third and final enter sang ila sining clinical trial mga kaaksyon sining bakuna dito sa US. Action Firing Line. On July 2020, dason bulan, may 30,000 sila ka mga magapartisipar sining trial nga himuon nila mga kaaksyon, no? 30,000 kag nakit-an nila nga more nga effective ini kuno agod nga mapakig-awayan kag ma-prevent man ining si COVID-19 mga kaaksyon. Bao salamat sa Ginoo. Action Firing Line. Kay nagainamat-amat nagin man ti US firm ini kuya diri hindi magid 100% ta basta daw ka kampante ko no sa mo sining nga sitwasyon. The same as also the pungsod China, no? So ang FDA, Food, Drug and Administration makaksyon, US National Institute for Health ginaplastar niya ni tanan kag kabay pa nga ma-plastar na ning bakuna nga ini para makabalik man tas normal. Nag-develop gid man sining University of Oxford mga kaaksyon. Kon Oxford nga ang ibang gani ginatikal nga din ka na-graduate
sa University of Oxford. So kabay pa, no? Imagine mo Action Nelms nga ang pungsod US, naghatag sang funds sining pag-develop sining nasambit iya nga vaccine, $483 million para lang gid nga matukiban ini. Action firing line. Di kita mong halit ni COVID-19, tani ini pang donate pa ni sang US iban nga pigado nga pungsod mo. Ti bangod nga way isang dalaganan, sila mismo nakahimo sang angay sining tikang gingastuhan tuod sang US. Ti may vaccine sila nga nakit-an kabay pa nga mangin successful ini kag amo na ning ginapangita tamon naton. Actually kadamo sa mga pungsod ginaga-ubra sa mga vaccine subong, no? Pero kung ini tanan-tanan magbulong ini sa ining sining si COVID-19, buti kanami gid kay para at least tililingob tanan bala nga may ara sang bulong. Action firing line. Dito sa aton sa pungsod Pilipinas, kadamo na di sa naghimo ideya nga makapundar sining bulong. Actually, dito sa Cebu, ganiya, aso lang action names mo, no? Aso lang niya sa suhot ka lang to sa tubig lang, butangan asin. Suhot ka to, may gaasoda, tapos takluban mong ulo mo, amo na ang kontra sa vaccine. Action firing line. Kag may isa gito sa Cebu, gani nga, nadula, gito nung nabatsyag diya sa vaccine. Bangod sining aso lang. Way manikagi sa mga teknikalidad, dira, pero nagapati sila nga tambal inyo taga-sugo da sa inyo, try nyo lang way manibayan. Action firing line. Lain lang kay tamaan nila kasalom-salom ta action names may napaso tuya. Action Brian Morden. Action firing line. Goro sa tuwa jabla sa labador nga aluminum black kag labador nga may tubig mainit tiga aso gid blaw. Tiya mo nang hakloon mo kunong aso mo nga may asin mo, no? Buti daw guro nagtinunto nga nagtuklod siya kundi sumalom to sa ay, tinuntong obra. Pero at least, mega ideya yung Pinoy. No? Nag-ideya yung Pinoy kung ano nga mga bulong, no? Ang pwede sining kay COVID-19. Action Brian Morden. Action firing line. Hoy, antes ko gali malipat mga kaksyon, ha? Basi kamo nalipat na da. So, kung adlaw nagasaulog kita gali iya, sang ika-122 nga Independence Day, no? Diri sa Pungsod, Pilipinas. Ang ibanda maybe siguro sa Tagalog ti kalayaan sa Ilonggo kundi kahilwayan, no? Hilway kita. Gamay lang gid nga sulit kun nga may Independence Day kita subong, no? Subong na naton wala may eksperyensyahan no nga wala kita action-an kita sa mga flag sang Pilipinas, bandera sang Pilipinas, no? Sa mga poste-poste bla no, way gid no. Jutay gid ka tama because ning COVID-19. Bisan sa mga salakyan, jutay kayo, di ba? Why, may nagreklamo nga wag ite income subong kay iban nga pamaligya na suna sang gamay na nga daw na bandera sang Pilipinas, no? Ang Independence Day mga kaaksyon, para lang may ideya kamo. Ini ang daligid lang. Ang Independence Day mga kaaksyon sa Pungsod, Pilipinas. Ginpirmahan ini ni past President Diosdado Macapagal Arroyo. Sa idalom sa Republic Act number 4166 regarding this matter, August 4, 1964, nga illegalized ang holiday base ini sa declaration sa Independence June 12, 1898 mga kaaksyon. Ni General Emilio Aguinaldo and Filipino Revolutionary Forces from the Spanish colonizations. Ang Espanya, no, ka gusto magsakop diri sa aton. So, it was 1898 mga kaaksyon nga naging hilway kita gikan sa Spain. United States did not recognize the declaration actually, no? Sining nasambit yang independensya. Pero anong labot nila kay Pungsod Pilipinas man ini, no? Amo na ang pinaka-background gamay lid lang, no? So, na 1898 sang nangin hilway kita sa mga mananakop naton nga taga mga Espanya, mga Espanyol. Kag ang Republic Act 4166 amo ni siya ang August 4, 1964 nga ginlegalized nga ang June 12 mangin holiday ini sa pagkomemorar, no? Sa pagkomemorar sa pagdumdom naton sa aton sini mga naagyan sa una batok sa mga gusto magsakop sa Pilipinas. Action firing line. So amo nang gamay lang nga background kay halos kita tanan may ideya naman sini basi iban lipat la daguro dito na pagpadalman pa kay ko na ako ni isa-isahon karon basi maubos oras ko di pa ta katunga ni istorya. Action firing line.
Pero kadungan sining Independence Day today mga kaksyon, ano? Dito ya sa po Metro Manila. Pero tinagpatigayon to sila sang Grand Manianita protest mga kaksyon. Protesta sa pagkadamo sa ila. No, hamakon mo nga mga grupo nagprotesta kay na dito sa Metro Manila. Oh. Ang grupo sa Movement Against Tyranny, ang Congress of Teachers Education for National and Democracy, araban ang Gabriela Youth Anak Bayan Ibertos KMU, no? Kilusang Mayo 1. Araban dito makaksyon ang iban pa nga mga grupo anak pawis kag iban pa, no? So ang inasinggitan sining nasambit iyang rally protesta mga kaksyon, amo ang pagpamatok sang anti-terror bill. Kag ang pagtutok suno sa ila sining COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Sos do ako nakulbaan sa ila. Although nga may ara gin man sila sang himo nga inabalang social distancing, may mga face mask man sila. Pero di mo masigurado ang lakat sang panahon kiti may ara gito yan nagtinupad-tupad gihapon. Action firing line. May nagapamangkot kung ano na siyang Manianita protest. Kag diin nila ina ginkuha aksyonan. May diya aksyonan kung di nila ginkuha ine. Sa din abe, ha? Isulat na Bebe. Oh, abaw, kasagad-sagad kaya. Sige. Okay, ayos na. Action firing line. Duman nyo to nga nag-birthday party ya si NCRPO, Major General Dibold Sinas. Nagparti-party to sa mo sa birthday niya. Nga portik na mo to nag-alalattend mga kaksyon. Pagkatapos, tigin gin kritisar sa publiko. Gintawag to galing ni Sinas galing Manianita Party mga kaksyon. Tigin sunod man sa mga nagprotesta kay nagintawag man nilang grupo nilang Grand Manianita Protest mga kaksyon. Pero no? Though pakadlaw man lang ng ila pero though insulto man. Action firing line. So protesta kay na natuhoy sa COVID-19 plus ang ila sining panawagan nga kung pwede kung tani mga kaksyon inang ginatawag naton nga pagpamatok kag ini pagdayunon ining pagpirma na ni Presidente Rodrigo Duterte sang anti-terror bill sang pungsod Pilipinas. Action Brian Borden. Action firing line. La 7:31 Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid lang kay diri sa lokal mga kaksyon. Kahapon diri sa Action Radio Bacolod una nagtribukaho ining patient number 19. Dira sa may Purok Silita, Barangay Alihis sining syudad sa Bacolod. Sa din last June 9, nagpauli ini siya halin dira sa may Medalya Integrated School, Elementary School sa Barangay Pahanukoy. Inisambit na persona halin ini sila dito sa Metro Manila. Gintawag ni sila nga local stranded individual, no? Tsakto connection. So dapat nga inog pauli niya nga adlaw kahapon June 10. June 9 pa lang, nagpauli na siya. Action firing line. Ang word niya gingamit, ganin ni Barangay Kapitan Donnie De La Vega, sang Alihis kagabi interview naton. Siya gindagdag lang na siya sa may bangga. Ining patient number 9. Why siya gindulong kuno sang salakyan nga yagro sa City Health no? Kagin nagsakay siya sang pedicab kon tricycad, pasulod sa iya siringa puloy-an mga kaksyon. Action firing line. Ang natabo sa to, patient number 19, ang natabo sa to, nga nagpirma ini siya gali according to Councilor Attorney Renicito Novero, nagpirma ini siya mga kaksyon sang agreement, may conformity at action-an ang pagpauli niya. Nga ti mapirma ko, di mapauli ko, kay way pa man ang result, muni na. Nagpauli siya. Action firing line. Pagpauli niya, paglabot niya sa may bangga sang Tangob, sang Alihis, nagsakay ka tricycad. Pagkaaga, mga, temprano pa man, nahibalaan
nga positive gali siya sa COVID-19. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Sus nagsinala ang publiko, himakon mo na Action Helms nga pag-abot yung isang June 9, nag-inom siya upon sa barkada, ya. Nag-shot-shot sila, tutupad balaya. Tapos, nagsakay sa tricycad, kung sino naman to na pasahero sa tricycad, sino naman to na kaistoryan niya, tinagsinala ang porsyon sang alihis nga dira siya dapit nagapauli, makon positive yung tubang nila to. Action Firing Line. Ano bala kadelikado ini si COVID-19? So, aton sa ni point diri, kung wala pa man lang yung result nga sagig ito ya palak puli man. Action Firing Line. Ano gibing dalion naton kiti ari naman kita ganis Bacolod ari naman ta ganis sa Negros Occidental. Gin amo maman gani halin dito sa kwan sa yes, correct na. Kadamo sang nagdadugayan to stranded ka sa Manila, tiway man gani gid problema, kinag-antos ka man to. Pagkatapos puli mo dis Bacolod, doga katul gid yang tiil mga magriktax balay mo. Action Firing Line. Ang lain pa dibla kay isa na lang gid yala kaadlaw ang nabilin, nga ang June 9 nagpuli gid ya, hindi ka makahulat sa 10. Nga makagwa ka kag magpihob lang may result na gid. Action Firing Line. Ang hindi ko man mahangpan sa bahin man sa otoridad, nga agan pasugtan taman ini. Kung ako yung ara sa otoridad, bahala maginano kada. Galing kay ato kunong tao, ining patient number 19, according to Barangay Kapitan Donnie de la Vega, nagpalayag ko na kung hindi selection an pagpapulion, marayot saya. Action Firing Line. Nanoblay na man, tilantawan ang sitwasyon subong, no? May 5 kabalay karon dira sa alhis gin lockdown, pating pamilya niya sini. Kag kun ano pa nga mga lugar ang gin libot-libutan niya sini. Action Firing Line. Ti marayot siya mo ti pa ang aton otoridad guro. Inabalang mayara sang consideration nga gintawag, no? Pero ang ini nga consideration nagtuga pa sang problema. Action Brian Borden. Action Firing Line. So wangaton ginapangamuyo diri nga kabay pa wala gid nakapanglaton ining si COVID-19 sa mga kaupo dia sa inuman do 5 gid to slak kunoged, no? Sa yaman nga pamilya, sa nasakyan niya nga tricycle driver, kag sa pamilya sang tricycle driver, kag sa mga nakasakay pagidto sa tricycle. Action Firing Line. Kamakon mo na nga problema kung way lang ginag-amo sini, ang alihi subong tani nagahayon-hayon na nasubong nga wala gid sa may ginabatsyag kadlo ka. Action Brian Borden. Action Firing Line. Teka gabi, interview ta si Barangay Kapitan de la Vega sang alihis mga kaksyon. Gapangalot sa ulong kapitan. Siyempre ga problema siya, balatian niya mo patay kas niya. Action Firing Line. Hindi niya basta-basta yang problema iya mo. May kon imbis ka mapatay tiruhon ka anay. Tiniya ko alatnan kasi nga mahina-hina ang immune system mo. Disgrasya ka di. Action Firing Line. Amo na nga ginpiho gid ni Barangay Kapitan nga libuton ang tanan nga mga lugar dira para ma-secure lang gid. Ti sa aton niya nga mga LSI dira, mga OFW, kung wala pa gid man ang result, kiting result naton ginakuha ta pa sa Iloilo, hindi lang ta magdali anay puli bla. Kay mga otoridad naton ni gihimo ni sila sang butang dira, mga kayuhan naton tanan dito ya magsagib like palak. Action Firing Line. Kung isa do hindi na gid man manami ang ginaobra nyo, no? Do sobra na gid bla. Tilang tawa na ginhalitan ang mga katupad dira, mayo lang kung hindi magpositive. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, Councilor Cindy Rojas Bakaksyon, ang tagpamuno ini siya sang LSI kag iban pa diri sa syudad sa Bacolod. Councilor, good evening. Yes, may gabi, Action Brian, no? May gabi sa tanan mo nga pamati, subong nga gabi, no? Aha. Welcome sa Action Firing Lines, Action Radio Bacolod. Ma'am, mga musta lang kami, Councilor, kumusta? Subong may pila kabilog LSI diri sa syudad sa Bacolod, ma'am? Sa subong, sobra na guro, lapit na guro, libo ang nakapuli di sa Bacolod, no? Mm-hmm. Nga mga LSIs na nagkalain-lain nga mga lugar. Mm-hmm. Tapos hini nga weekend, may ara na naman manugsulod.
So ini nga madugangan. sino yung mga Elis ay ma'am halin sa Metro Manila, halos kalabanan diri. Actually, all in different parts of the Philippines. May ara kita sa Manila, may sa Cebu, may mga iban sa Cagayan, ang iban sa Puerto Princesa, damo kita man sa Iloilo, no? Ma'am, anong protocol sila gihapon ni 14-day quarantine maginis lagi hapon ana? Okay, ang mandatory naton is tanan nga LSIs 14-day mandatory quarantine, no? So pareho sinisang natabo sa nang ligad nga nag-graduate naton nga mga LSIs. Natapos na nila ang ila 14-day nga mandatory quarantine. Galing kay wala pa nag-abot ang result kay tungod sa na-backlog kita to sa sa RITM sa Iloilo. So nauli-uli higid man ang result gwa. So pero on the day nga gin-release sila naton tanan, ila na gid man to 14 days nga last day na to nila sa ila nga mandatory quarantine. Okay, atong sa alihi si Ma'am ya dapat to kuno June 10 pagid siya dapat mo according sa kapitan nila. June 9 gid sila ya ma-release. So meaning June 9 gid man ang ila release. So, ang ila nga last day is June 9. So si kapitan mismo na misinform man ano? Yes, oo. So ang akong to tani ayo sa ila is sambal ko tani hulaton ang result kay manuguha naman no. Maayo man ko tani sa ila. Kaniti syempre inablang ang iban bala action Brian tinahidlaw gid naman gid sa ila nga pamilya no. Inang tapos ang iban niya para sa ila ang 14 days nga mandatory subo gid katama kay hindi ka kagwa sa kwarto, hindi ka kalagaw no, ara ka lang gid sa sulod sang kwarto mo. So doon na budlayan na gid man sila siguro. So gaayo gid sila nga kung pwede mapuli sila. So we talked it over actually with City Health, no, with the department heads ng City Health, no, with Dr. Grace Tan, no, si Vice Mayor sa ang aton nga chairman sa IATF, no. Nastoryahan man namon nga okay sige papulion tani sila pero i-impose gid naton ang strict home quarantine until maabot ang ilang nga resulta. No, so ako mismo pag-release sa ila, pagpuli, nag-message kid ko to sa ila kag nagpangabay nga kung pwede mag-abot sila sa mga balay nila, i-isolate ng anay nila ilalawas, no, hindi sila halok or mag-kiss anay sa ilang mga pamilya, no, mintras tanto wala pa nagwa ang resulta nila. Amo nang ayo ko hamba ko hindi kamo anay pahimonong kamo anay, bako in another day or 2 or 3 days from now magwa na ang resulta. Amo nang ginayo ko sa ila. Ang iban actually action Brian nag-comply gid siya. Yes. No, so pero ang iban it's beyond our control, no. May arap man siya sang iyaman niya nga ginapatihan man so wala siya nag-comply sa strict nga home quarantine. Amo tong natabo. Okay, ma'am, sa aton nga protocol if in the same sa natabo sining patient number 19. Wag man nga nag-abot ang result niya, hindi tagi ni sila ma-force nga stay lang anay sa school. Sundon tagi dapat nga after pagkatapos sa 14 days nila da kapag stay dapat puli gid sila. Doon hindi ta sila Actually hindi ta sila mapilit. Action Brian, kay ang aton nga conformist sheet ang nakasulat gid 14-day mandatory quarantine. No? Ang aton gid nga pwede lang gid yati maubra is magabay gitani nga maayo kami nga matiner sila for a few days pagid. Okay, waiting. Gapamati kami ma'am. Kay waiting nagaba ng result mo, no? Galing kay amo na blabal ko action Brian nga ang iban gusto na gid man magpuli, no? Kay hidlaw na gid man sa pamilya nila. So after much deliberation, nag-decide kami nga papulion sila with the condition nga home quarantine gid sila anay. Di ba mamayara pataya sa protocol sini nga kunara ka na sa balay mo may 5 days ka pa nga dapat pakuribong kada sa isolation room mo. Actually may ara na sila dapat extended another 7 days nga home quarantine. 7 days. Kay may ara iban nga cases bala action Brian nga gagwa ang simptomas is sa mga 17th or 18th day pa. So amo na nga advise gid kami nga kung pwede lang another 7 days nga
home quarantine. Okay. So ining ining patient number 19 daw nag-violate gid siya sa ginhimo ya kay ti kon ginpasugtan di man siya kay 14 days na siya. Pag-abot sila ti nag-shot siya sa guwamo. Nagbati ko gali daw nagbasket pa siya ko no. Wala na to ma'am ang basketball. Actually, ginpanas na. Brian, depende gid na sa tawo mo. Yes. Kay may ara man siya iban nga mga upod ya. Nga nag-comply gid siya, nag-quarantine pag gid siya sa balay nila. Do mo na bala. So, ti depende gid na sa tao kung ma-comply ka sa advice ng LGU sa imo. Aha. Ma'am, kung hindi tanis la pagpapuliyon, may case kita nga tubangon ang otoridad ta kung wala pang result? Actually, hindi ko sure sa legalities, no? Pero hindi man tabala tani gusto nga magdamo bala, no? Correct na. Kay syempre under the circumstances, ang iba na sa ila nga gina-quarantine, hindi ka magid kapakot kung kung ano na blang ginabatsyag nila how. So hindi makutani namian nga piliton gid bala nga punggan. So on our side gininsindi gid sila namon. So pero amo gito tani ang ginapangabay namon sa ila nga i-comply lang gid nila ang aton nga nga gin-directive sa ila nga mas strict home quarantine pagid until mag-abot ang resulta. Ma'am, ari ma'am, medyo kuwala ni gamay ma'am, kundi nagpauli siya. Sino ma'am ang quandary, ang concerned person nga ano ginapang dulong ini sila? Yes, isa-isa ni sila gindulong gid sang aton nga city bus. Wala labot sang aton nga city bus. Ang akon mismo personal nga inang mga service ko nga may mga extra ko nga mga service, ang iban ginapagamit ko man na sa ila kay may ara iban nga mga dalan sulodlon hindi kasulod ang bus, no? So isa gini sila ginadulong ni sila sa mga balay nila kun wala sila sang personal nga mga sugat. Gina-discourage naton nga magkuha sang public transport kay para ibitar nga magkalahalubilo kada sa publiko. Kaya ang allegations ni Kapitan diri gin-drop lang siya sa bangga kag nagsakay sa isang tricycle pasulod siya. So puloy-an niya. Damo na bla. Siguro wala siya siguro bala beforehand wala man siya nagpabalo nga ang iyang dalan nga sudlan is kitid. Mo na bala kay may ara kita ya iban nga mga LSI siya gahambal gid siya nga counselor or nurse or gapabalo sa doktor no nga ti ang amon niya nga dalan medyo hindi kasulod ang bus. So kung pwede lain lang nga salakyan ang madulong. So gina-assign namon sa lain nga salakyan. Yes. So ti amo na gid tabo tapos na gid man ang damage ara na kabay pa nga maging negative laning iban nga nakahalubilo niya. Pero anong mga because of the situation ma'am no counselor, anong preparation mo na subukan din na naton masulit ini with EITF at sa inyo tanan dira ma'am? Ang aton subong ang aton nga protocol subong kay nag-emergency meeting kita kagina no upod sa kay mayor no kay vice mayor kay congressman no kay ang aton problema actually subong Brian gina kulang kita sa aton nga mga school facilities, quarantine facilities, no? Lain pa gini. Kay damo na gid subong sa mga LSI nga nagapinuli bala. Ang iban wala ni sa coordination sa government sa LGU. Pareho na ang mga tugo na bala nga nagainabot. Wala na iya contact sa office ko. Mapadala na iya manifest si Coast Guard. Dira ko lang na mabalaan nga okay, dugay-dugay gali sa gabi may maabot nga 36 LSI, may maabot nga 50, so mo na bala. So nag-reach na kita sa point nga ang aton nga school quarantine facilities napuno na siya. No? So upon deliberation kaginas ang discussion namon sang aga sa emergency meeting, no, naagrihan naton together with mayor, vice mayor, congressman, and ang aton nga city health office department, no, nga ang ubrahon naton subong is pag-abot i-quarantine. On the 5th day, 6th day, or 7th day, i-swab ni sila. Pagkatapos swab, i-endorse sa barangay kag sa BIHERT for strict home quarantine. Yes. Amo na siya. So bale subong ang matabo sina
ang barangay naton kag ang BHERTS naton will play a very important part in monitoring our LSIs sa nagkalain-lain nga mga purok. So, stay sila sa facility, quarantine facility, 5 to 6 days lang. More or less. Maximum of 7 days. Aha. Kung matapos na sila swab, Aha. then ipangdulong naman na sila isa-isa liwat, kag i-endorse gid sa barangay kag sa BHERTS. Ang barangay naton tagaan gina sila sang lista kung pila na da ka LSIs ang gin-endorse sa ila. Kay para mabalaan man nila kung diin ka star, no? Kompleto na ang details, ang name, ang address, ang age, ang cellphone number, no? Pati ang ilang occupation nakasulat na da para mabalaan sang aton nga barangay kag BHERTS kung ano man ang history or ang details sang ini nga PUM ni siya. Aha. So ma'am, sa sining sit up subong nga gina-plaster ninyo on June 16 or 15 may ara na kita biyahe daan nga mga essentials pa lang ini from Iloilo to Bacolod. Yes. Ayhan ma'am, may assurance kita diri sa aton sining nga sitwasyon mag-amo sila. Amo ginablang ginambal naton nga ti hindi takapakot mo, no? Yes. Because ang aton nga ang travel within Region 6 will be open already, no? Of course it will be back to regular operations but under the new normal protocol. Yes. So ang akon lang gid nga advice ya mahalong gid kita, no? Under the new normal health standards, no, magwa kita. Kung hindi pa lang essential nga kinahanglan ka magwa, hindi ka hagay sige kagwa, no? Avoid going to public places, no, and always wear your mask. Tapos frequent hand washing man gyapon amo gina ang pinaka-importante. Kag siguro ang mga pamilya sini mga LSIs ngayon nga mag-inabot sila kabalo man dapat yes, dapat ang aton correct na dapat ang aton nga mga LSIs I always tell them no ining mga LSIs naton gambal gi ko permi sa ila hamba ko ang rason nga gina-quarantine kamo sang aton nga government sang aton nga LGU it's not only because nga ginahalungan naton ang syudad naton no the rest of the 600,000 Bacolod non syempre ginahalungan man naton kay all during the time nga nag 45 days kita nga ECQ nag-antos kita tanan sakripisyo no so hamba ko ang rason na daya is protektahan naton ang pumuluyo sang Bacolod wala labot sila ila mismo nga pamilya protektahan Manila kay ti kabalo sila nga halin sila sa high risk area pareho na sa Manila or sa Cebu di ko mag-abot di sila sa Bacolod kung i-quarantine sila kagkuan sila sang swab test kag makatapos nila ang ila mandatory quarantine kag makakuha sila sang negative nga result tikuti kanami balas ang pagpuli nila sa ila pamilya so kay kabalo sila nga negative sila libre at the same time ang ila nga mga tupad balay da kag ang community will welcome them and accept them man without discrimination diba yes so muna bala na no ang ideya tagid kay isa sa concern naton subong ni mention mo kay na quarantine facility daw paubos na mga rooms naton di mga schools duway na gid ma'am ubos kay actually Action Brian grabe gid ang influx sang aton nga mga LSI subong so makaya pa ma'am sa personnel so dito, far ini nga weekend kaya pa wala ta kabalo next week kun mag amat-amat na balik amo naman na ang aton nga alatubangon madasig gina ang turnover naton sa aton nga mga school quarantine facilities para makater tatanan man nga nagainabot okay anyway sa aton concern diri tong angara pada sa quarantine facility kag kun ara na gid man sa puluyan kabay pa nila masulit to aning lagaw-lagaw nga natabo sa patient number 19 amo tong correct portigin nga kabalaka subong ma'am basi may gusto ka pay palabot sa Bacolod non angot sinig go ahead ma'am. Ako Action Brian no gapasalamat gid ko sa pumuluyo sa Bacolod no kay ang kooperasyon bala nga ginahatag nila sa aton nga gobyerno no hindi gid naton na di hamak gid bala ang pagbuligay naton no so ako na gid nga pangabay sa aton nga mga returning LSIs no nga I hope kung ano man ang health protocol or health standards nga ginahatag sang aton nga LGU it's for your own good and for the good of the rest of the people of Bacolod. So I hope ma-comply sila no and para wala na bala sang duro panghalit bala.
Gusto. Councilor Cindy Ruas, ma'am, salamat sa mga time. Good evening, kang mabuhay ka, ma'am. Thank you, Action Brian. Salamat. Salamat, ma'am. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. So, subong pa lang diri sa Bacolod, linibo na, no? Ang mga local stranded individuals nga gina-facilitate karon ni Councilor Cindy Rojas and sa iya siningamen. Tiyan mo to ang natabo, nakapauli ato kay June 9, pinaka last day, naging man sang 14 day niya nga mandatory nga quarantine. Pero tikon, wala pa man sang result, kag hindi pa man kampante, nga abi nga mapuli kagidman. Kumbaga daw, kuha na lang na mo, talipus-puson na lang na, nakastay ka na gani 13 days to 14 days, ama. Ti subong daw pila na lang ka days anabilin, mamilit gid kita. Action Firing Line. I'm not talking here sa, kuha na nga, patient number 19 na, general ni aksyon na nangakon, sa tanan nga yara sa quarantine facility dira, please lang, next time, kung ara na kamo sa pinaka last day, kag wala pang result, hindi lang tani mamilit pa uli. Ang aton authority, kung kisa may power man kamo to stop them. Kamong gahandol sila eh. Tisubong sinong ginabasol diri, hindi lang kay si patient 19. As in why maginasin basol totally daw gina chismis lang eh. No? Galikiti problema nimo, balatian gani hambal ko eh. Action Firing Line. Si patient number 19 and the authority, daw maning duwagin subongo, nga ginakutso-kutso sa mga tao na hano man ni sila yaman. Amo na ni kadelikado, duway pa nila ginsiguradong ginahimo nila ba? Action Firing Line. Sigurado ko na nga taga-silita da, no? Mga tupad balay to da sang patient number 19, why man isla ga-discriminate ha? Pero ang kakulba subong nga ginapatsyagan, sigurado ko ginatagaliog na dasla subong. Action Firing Line. Kaya ining si COVID-19 sa nambala naton, hindi simple ining asahi sang balatian. Ginasulit-sulit na ginadriyo. Ariyo, ihimplo ko lang sa inyong patay subong iya sa bugos iya nga kalibutan mga kaksyon. Makakulugmat ko ni basahon ko ni sa inyo subong. Action Firing Line. Kay ang patay sa bugos nga kalibutan subong 424,325 na ang nagkalamatay siring COVID-19. Daw ginapang ihaw lang ang mga manok sa pultrihan, no? Daw ginapang gulgol ang to nga tiyo, pang ihaw na kamuda, kay dalon tanani sa merkado, ibaligya tana kay damo, takaron customer. Action Firing Line. Lantawa ba lang tabo sa US, oh? Kay mga tao to kung kaysa do hindi mamati sa otoridad. Tipilang patay as of today, 116,116,035 mga kaksyon. Timakon mo na. Tikon kita diri magtililig ang ulo naton, hindi ta magpati sa otoridad, kagang otoridad naton medyo may palawlaw man nga style. Walayo lang, hindi na matabo sa aton dapat di. Kaluluoy gid kita. Action Firing Line. Lantawab, pungsod Pilipinas, bisan mga PPAs naton, problema tadi ganiyo. Ang ginagamit sa iba na to, mga kapute na ganiyo. Kabala ka mga kapute, ginagamit lang sa ting ululan. Action Firing Line. Because nga, why not kita nagkakaubos ng aton siring mga gamit sa hospital, kung ano na lang ang mga ID, yang ginahimo naton diri nga mga Pinoy para makabulig kita. Action Firing Line. Di mapatiga-tiga patas ang ulo ta sa pinakasimple lagyan nga demand sa otoridad naton, do hindi gitabi mapagar sang amo na kasimple. Ang UK subong may ara na sang 41,279 ang patay. Gina-emphasize ko niya patay, aksyonan. Pero at least kita blakulbaan, kita blayo sa sitwasyon sining COVID-19. Sa Brazil, ang patay, 41,058. Hindi magsalang espiritu, tas ne? Action Firing Line. Ang sa Italy, may ara subong sang 34,167 ang patay. Sa France naman niya, 29,346. Ang Mexico naman niya, 15,944. Ang ginapanglawag ko, mga patay ina. Action Firing Line. Tini nga mga lugar, kung hindi na ni sila gulwa, may tanaghambal nga mga, why gini sila nagpalalati, may iban gidya nga lugar, abi nga daw hindi magpati sa otoridad. Tilang tawaw, nagkalatumbalan to sila iya. Kabalo kayo ng COVID-19, tuman kasubo. Once ka ma-hospital ka,
Sa bilog mo na kapag ka-hospital, wala sing may pamilya mo dira nga makakadto except gid lamang sang mga doctor, nurses, kag iban pa dira nga authority nga naga-check sa imo. Sa pila ka adlaw nga nakastay kada binulan, kag kun di malason kag syunan nga matigok ikaw, pamilya mo di kita si mo, kay ang himuon sa imo bangkay, sunugon, i-cremate ka, kag idiretso lubong. Action firing line. Tiway tamo na hadloks na? Oh. Kaluluoy sa pinangbili nyo, katanga-tanga lang, gali kay white kare mo ya. Sa Cebu, natabo ni sa Cebu, nga ang bana kag mga kabataan, ang kabataan, 3-4 bilog, ang pinakamagulang to, 20 tuig. Ang asawa na hospital, ang iloy nila na hospital, ang nag-manage siya dito ang iya siringabana. Ang iloy napatay, pero hindi iya sa COVID-19. Ang iloy napatay hindi sa COVID-19, pero wala na ginpapauli sa ila puloyan, kaya wala result, ginparikta lubong. Sus, ang mga kaluluoy nga mga kabataan, gatimo-timo lang to sila yan, pinakamagulang to, 20 tuig to, laki. Ang kamanghuran to, 2 plus 2 tuig. Action firing line. Why nas lakita sang iloy nila, why na to linubong na turiktaya halin sa ospital. Ang amay, pagkagwa halin sa ospital, wala to karikta pa uli. Nagtiner to siya sa quarantine facility for almost 14 to 20 days, anay kigin-isolate to siya sa kabataan niya. Action firing line. Kaginandirgo man siya sang swab test nga ginatawag. Kiti, sa ospital sila mo. Basi, positive to siya sa COVID-19. Oh, ti pagkatapos to, sa pila ka adlaw nga wala to siya sa ila sini nga puloy-an, wala untat nga hilibion sang amay sa sulod to sang isolation facility nga didto siya, ti sawaya patay na. Kabataan niya na to nagkalabilin. Anong tabo sa kabataan niya to? Action firing line. Sang nakagwa na siya, kulang gyapon Why na yung asawa mo? Ayawan sa paminsar kung paano niya i-explicar sa kabataan niya nga ang iloy nyo wala na. Action Brian Morden. Action firing line. Galantaw lang ko daw portis magkapait, no? Ang nakahangop sa paghambal niya nga wala ng iloy niya, ang duwaya lang kabata to, nga may edad-edad na. Ting duwa to yang nga mga anghel, way gito ka panimuot. Action firing line. Mayo lang nga klase sang ban na mga kaksyon kay wala ginagsulod sa utok niya nga amo na ang sitwasyon nila. Why siya nagkomiter any nga mga problema like mag-suicide siya abi o kung ano nga sitwasyon ginpakigbatuan niyang kalain kag kasakit sa buot. Action firing line. Gasalala mo yang pinsar mo ang balya. Siya sang ara ako sa isolation facility. Gapinsar ko nga masawa ko ay na. Kabataan ko to samon kumusta to sila. Hindi man basta-basta makapalapit ang pumuluyo sa mga kabataan, kaya mga kabataan, basi may magpositive man kiti ang asawa to, ginadudahan man mo ang iloy nila. Action firing line. Tiyasta nga naglipas ang 14 tubto mga 20 dias, nga nag-negative man ang bana, susuluhay nga nakapauli ini pero daw tinakluban sang bugos nga kalibutan. Action Brian Morden. Action firing line. Ang pinaka-point naton diri, kung magpulopatig kita sang ulo, palayo lang, puwerte kabudlay sang ining si COVID-19, mga kaksyon. So liwat, nag-ayo kita sa inyo, likawan naton ang magpatig ulo, no? Sundon tang otoridad para sa aton sini nga buwas damlag. Action Brian Morden. Action firing line. Pagbalik naton karon mga kaksyon ni Plastarta ang balita with Action John Diaz. Siring pagluthanganay man siring hapon isa patay anong sa likod sina diri. Anong problema, anong motibo karon sa aton sini pagbalik. Standby. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng 8.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa mga tanan, gina-endorso ginaton sa inyo mga kaksyon ang Zanton Plus Herbal Capsule. Puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ginapakupos niya ang mga gahulubag nga parte sang imo siring lawas. Ini na pamatud-an na sa mga siyentipiko nga makabulig kupos dira sang arthritis mo, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa mga kaaksyon, ano? So para ini mapamatud-an pagid nimo ikaw mismo nga makahambal dira, why na dapat pasang duha-duha. Dapat mag-usar na, magamit na sang Zanton Plus Herbal Capsule. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Talagi na mga kaaksyon kay may ara sang update kita connection siring patient number 19 nga gina-discuss ta kay na. Pero maayong gabi lang kay Ramshell naga-monitor pangita ato si patient number 19 kag ginasugo ya ko nga bitayon ikaw to bibitay bisan kung gusto mo. Na problema na ng tao hilabtan mo pa bawo nagakomentar mo ning isa do ka mango man din. Aksyon Firing Line. Komentar ka din ang imo opinion dapat inang maka-educate kita no? Hindi kay dinamak kay way kita di sa plaza kag magsulusinggit on air iniya no? To educate, to inform kag mag tuon kita diri hindi kay magdinamak sang komentar. Aksyon Firing Line. Akig siya, si Ramshell akig siya kay Councilor Cindy Rojas sa gina-explicar ni Cindy Rojas. Amot kong kaakig, di ba si kontrapartido ni siya ni Cindy Rojas, Blau, Councilor, na? Aksyon Firing Line. Ramshell, na? Natakaan siya ko sa explanation ni Councilor Cindy Rojas. Tadi ko na lang na-explicar, eh, kinos mas maalam ka guro siya, eh? Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Kasi guro gusto mo man mag-spokesperson or gusto mo man mag-media, kadto kay sa Aksyon Radio kay papungkuon ta kadi kung di man manginit buli mo din. Aksyon Firing Line. Las 8:18 sa aton sini nga pagpangalagad.
Abalya kay hambal nga marayot, wala ka mo ya may nahimo. Kinabasol yang mga otoridad kay why ko no may mahimo marayot ginpabayaan na ko. Ay sus ko. Sige. Iporte ka aking nila kay Councilor Cindy Rojaso. Sige. Inyo man ang komento Gina respeto, gina namon. May komento din siyang Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Si Vice Mayor Elsen Familiaran may action anbe. Dali gid lang. Ari kay na may connection ining next na tong interview with Vice Mayor Elsen Familiaran sa patient number 19, no? Kabalo ka subong adlaw, may arasang patient number 21 ang syudad sa Bacolod mga kaksyon. No, subong adlaw nagwa ini from DOH Region 6. Ang ining patient number 21 may ara sang relasyon ini or anong iya sining relasyon sa patient number 19 bo arigid amo gining lain gid. Online sa Firing Line. We have on the line ang chairman sa Interagency Task Force at the same time Vice Mayor sa Bacolod, Sir Elsen Familiaran. Sir, good evening. Yes, Action Boy, may gabi, Jackson, paglamat ko. Pasensya, good Vice, medyo gulo gabi na. Pero, check lang din naman ang patient number 21, taga diin siya, Vice. Anong iya sining background sini Vice? Wealthy family na sila mo. Oo. Mother-in-law na siya siyang brother ni patient 19. Brother-in-law sang brother, bana or asawa, Vice? Eloise? Mother-in-law sang brother ni patient number 19. Ay, see. So may relasyon gid sa utod niya to. But then ang iya nga brother-in-law, ang iya nga utod kadang wife niya sa to. Negative. Taga din siya, sir, ang ining na patient number 21. Ara siya subong sa Dumanan. But upod ni sila sa Manila. Upod gid sila gali. So, sa June 9, nagwa man ini siya. Upod sila sa patient 9. Tanan na sila nga ara sa Juan. Sa Medalya? Medalya, ganyan papuli na siya. Lupod, ginisa. Amo na sa pong paglabot, 14 days papuli yung ka lang. Okay, do may... With or without yung results mo, sundon ginaya, no? Amo ng 14 days. Ito na ma-hold sila more than 14 days. Muna na sa pong ito ang mga polisiya. Galing kay bisan kung kisa daw na pangabay niya man tani kung pwede hulat-hulat sa result, no? Muna Vice, kung kisa? Yes, and those kung gusto mong pabilin, then allow na mayor. I see. Ang iban ba yung safety sa pabilin nila siguro nila pwede sila sa pabilin. I see. So anong status subong sang patient number 21 Vice? Kumusta siya? Asymptomatic na sila si patient number 19 to asymptomatic na. Pero kung may symptoms sila, hindi kinaslakbo. So anong status man sang area sang Puloy aya to subong Vice? May ara man sang lockdown naging patigayon or anong sitwasyon? Well, dito na lang siya why na siya I think lang. Kaya ang balay na pa safe man. Safe man. Gina-isolate man lang ni siya man. Yes, but then depende na karon kay kapitan kung anong nila istoryanay isang city health dito. But amon ang I think ang recommendation sa city health office. So kung mag-okay si Cap, then i-cordon na ng ilaploya. I see. Kaya sinima lang gini nga hapon, nag-Vice, no? Ining report o results ng DOH, no? Sining hapon-hapon lang. Yes, correct. I see. Pero tanan na himutang naman to sa Vice, why na dapat kabalakan ang area dito sining Sandumanan? Medyo si mother-in-law niya sang utot ni Juan, responsible ni siya, why ni siya lagaw. Buti ka mayo gini, no? Sige, dira man lang kami hasta Vice, ano, sa paghibalo sini sa iya. Why naman siya gin-transfer pa? Sige. Salamat, Vice. May gabi.
Yes, Action Brian, thank you, Gid. God bless sa imong program na halong, Gid. Yes, thank you, Vice. Pumuluyo halong tama yung gabi. Mayong gabi, Vice. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ara, Gid, no? Kay may pamilya, Gid, gali, no? Handumanan. Galing kiti, di pa natin pag-divulge ining lugar si Kapitan na lang ni aton sining ipaayuon, no? Aksyonan, try ko si Kapitan Danoy, no? Sang barangay Handumanan, ara may gin-send ko na si mo aksyonan. Kung manabutan, tabi si barangay Kapitan Danoy, abi angot, sini anong ginahimo, da subong kiti siyang lapit dira sa area mismo, iyan ni lugar. Patient number 19, mother-in-law sang iya nga utod ang ining patient number 21. Upod sila nga nag-travel from Metro Manila, kag upod man sila naging quarantine dira sa Medalya Integrated Elementary School. Upod man sila nga naggululuwa last June 9 sang nagligad nga adlaw. And hindi na pwede pag i-hold sila, no? Kung mag 14 days ka na sa quarantine facility, need nga pagwaon ini sila kag papulion sa ila sinitag sa kapuluyan bisan wala pa ang result amo ng bag-o nga pagsulundan subong sang IATF. Action Firing Line. Ang nanamenta nga result sang swab test nila. Pero kung ang ini nga mga tawo gusto nila magstay anay da para sa seguridad sang ila pamilya kag komunidad, ginakonsiderar man sila sang mga opisyal, mga kaksyon. Action Firing Line. Ti sila kay nagpululi gid, ti puli gid no? Buwas lang kuno nga ako naksyonan haw. Las 8. Ti ang balatian niya way naga pahimuyong iya. Bari man niya iban may mga kapitan man tablang ako isa do di man ka inchindi sa sitwasyon. Ang aton diri information diri kon din dapit ni sa barangay Handumanan. Kay ikaw may ideya da nung ginahimo mo subong dakap sa barangay Handumanan gin lockdown mo ni nagbutang ka na sang PC da. May cautions na nadano nga sitwasyon na mo man na pamangkot tamon tani day. Action Firing Line. Nga do kabudlay gid niya mag abitaw gibiliwat aksyonan ako bi pa i-on air yang ating nga number. Kay problema kita sa niyon dumana no. I-on air birikta si kapitan kay mamangkot ta. Kuan niya to ni. Makapabalo ka sa publiko da kaya Handumanan hindi kaysa lang ka street. Sa pagkadako sa Handumanan, sa pagkalapad ting halos iba na karon man na ideya ko ni dapit da. Ti tani ipabalotan na daan da sa Handumanan na para makapreparar ba ng iban? Action Firing Line. Dali gid lang kay mega panawag ba di sa akon. Hello. Ay, kapay gabi. Gabi. Kapa si siya sa Action Radio ni Kapa, sa Action Brian Morden. Brian, boss lang ko interview sa ka. Ay, mamangkot lang itani, Kap, kung nindapit na sa hindi ko tumangan. kapag mo kay way ko informasyon yun to. Away pa. Magsarap ako na karon, nakasar pa ko sa tao. Naka-on air ta sa Brian, pa. pasensya Brian, boss aga, lusotso. Lusotso mo? Sige. Sige, Brian, thank you. Way ka ginidiya, pero subong anong gina-process yun, Kap? Action Firing Line. Si Kapitan, wala mo. Do bago pugtaw si Kapitan, now? Dogaw ragok pa to? Action Firing Line. Sabdaton. Ha? So, mo nga panahon, subong, dapat ang aton ng mga public officials, active kita. Mangin active dapat kita, hindi ta kayo magpalatoy-latoy lang na kung hindi ta kasarang sobra, tabi pagpalahuay ka buda. Action Firing Line. Dapat way na ni tulugay. Tulog kay mo iya kung naplastar na blaya. Si Kapitan. Dumay pa tutong bugta. Pagkabalo yung Action Radio, nabungkalas man siya Abi, aguro ka damgo lang ko na Action Firing Line. Sige ka pa, pabuwasan ta na, kabay pakap nga, hindi mo man pagpabuwasan da ang pagpreparar da sa palibot sining patient number 21,
Kay balati, aneng istoryahan tadi. Action Firing Line. Way tagahampang-hampang di kon way kamuyagana iya. Ang Aksyon Radyo ya gusto mag-inform sa publiko sang husto nga balita para ma-inform tao da sa mga lugar. Action Brian Morden. Action Firing Line. Nami ko no himuon nga ringtone ko nung tingog. Sige. Ay kasadya nga obra. Daligid lang ano. Okay, sige. Sige, may time pa man no? Action an. Sige, mapundo ko for a while ano. Kay tingwaan ta nga malabot si kali ba si Malang Alang na to sa oras no? Mayor Bing Linardia no? Panawag sa aton si Mayor no? Sige, manawag ta na si Action an. Ang balon talang guro mga 10 minutes guro ano. Sige, ma-commercial ko for a while mga ka-action balik ko dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19
o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili. Ma-endorso tanay sang Evergreen Herbal Capsule, no? Para ini pampapukaw sa mga nagakatulog ng mga opisyal. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Aryo, ilinom kamo sang Evergreen Herbal Capsule kung may edad-edad na, no? Kag ini nagabalanse sang imo sining lawas, sobrang sugar mo dira, sobrang kolesterol, sobrang uric acid, ang asin mo dira, tambok, creatinine kag constipation, no? Kabalo ka ining Evergreen Herbal Capsule meron sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, plus mga kaaksyon nga ini siya may araman sang calcium, magnesium kag zinc iban pa, no? Ini may ara sang 7 ka sangkap kaangay sang turmeric, saluyot, manunggay, ampalaya with grass, barley grass kag vitamin C. Ini quality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Mawakal ini sa mga butika ang Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Sige, hindi taman malambot ang barangay kapitan sang Handumanan
kay way pa siya kuno sang inog sabat angot sini. Do pila naman ka oras ang nakaligad, way gid nakabalos kapitan ba? Action firing line. Kon girahay gali niti tumba. May lang kay ining si COVID-19, kung hindi ka man maglagaw di, makapulupanago ka lang sa kwarto, hindi ka man magwaa, no? Dira malang na, pero nga ton lang diri gina kwantani, gina prekurar nga makapreparar rin tagahan dumanan kung din gidapit ina dira. May ideya ako diri, no? Pero kinanglan otoridad ang maghambal tis kapitan, pabawasan niya pa. Ang public service, sa public service ginatawag wala ni isang oras-oras mo. Action firing line. Labi na gid sang pandemya kaangay siniyo, emergency. Dapat kuan kita nagamurarat batanin naton kung tuyogin man tati ulo idlip ka lang gamay kung may kinanglan tawo dapat bugtaw ka gid. Action firing line. Dason nga eleksyon buto kita ha sa mga opisyalista sa gobyerno nga maayo mo anytime. Di ka ba magbululuto da sang daw gusto mo lang yung magtulog kag duway labot sa kalibutan labi na gid sa yasiri nga nasakupan. Action firing line. Kay pila kadlaw ay gid ka muna sang hangpon. Action Brian Borden. Action firing line. Ambal gid ni Major Gailo siya, welcome to the second wave. Mayang gabi Action Bray, ari lang ko diya. Just call my name and I'll be there. Palayo in tawon sa second wave. Okay na aksyonan. Ara na sa aton sining linya. Di ko kita. Sige, no problema. Why gid problema. Handumanan, ano to gani aksyonan nga street gani? Ano nga street da? Nabutang da why? Oh, kay akon diyo doon di ko gid makit-an diyo, no? Kung hindi man ko na makalawag subong dekad tuwan nyo lang tos kapitan kag mangkuta kung dapit gid nga street ni. Action firing line. Pero halong ka mo tawag kay kapitan na kay basi magbungkalas naman siya blaliwat bla kag mag Action firing line. Si action din na bitaw gebe. Kay kadlaw-kadlawan tanan ning COVID-19 pero madisgrasya tas ni. Hay. Oh, ang lulugtas ni sa aton nga live oh. Ambalya si John Mark Villano alya perfect gid katama pili onta ang makabulig sa dason. Jose Mongcal Torilla monitor lang ano. Si Mary James naman niya, Empinado Bayarkal, dapat tani kung magmas dali pa nga result sang swab test para nabalaan dayon results. Kaya syempre, mga naka-quarantine gusto gin magpauli iban gani minsan na laya sa quarantine area. Himuon man naton hindi pwede. Kaya kabala naman kita sa Region 6, isa gid lamang subong ang center diri, no? Sa Iloilo. We have Silay, pero bag-o pa lang ina, diri pala na tanan. Tigit na pandala pa na yung Bacolod dito sa Iloilo. So, sa Region 6, Pramedia kamo, we have 6 ka probinsya. So, ang 6 ka probinsya nagabaton sa mga OFWs kag mga LSIs. Nakadamo-damo. So, hindi man basta-basta nga ulihik ka lang to nagpasa, unahon ka pa. In short, pasunod. Kag hindi basta-basta ang pag-check sa mga swab test nga ini. May mga proseso ini nga dapat sundon kay karon patakaan nila ni disgrasya. Action firing line. Si Eric Moico, Action Bray, ang gobyerno ta subong mga delikado sang ila gina panghimo, pagtraidor at pagdungan sang salot tungod sang kwarta kagapang kapangyarihan, aragaan to sa pamuluyo kag ginabasol pa ang pamuluyo tapos sila himuon pa na banal kag wala sang sala kag dayawon ang ila manain nga magahimo bugtaw pumuluyo mga biktima kita sang presidente. Korte maning ka Eric Moico man niya. Basi magdoble na karon sir imo nga account. Action firing line. Si Sir Dennis Richard Tiboroma naga-monitor man no, kadlaw man siya. Jerry Tan Manda. Good evening, Action Bray. May ideya ka kung ano nga purok san dumanan? Oh. Halaw lang ka muna. Kay kapitan di pa pwede may istorya. Action firing line. Di man ko di manugid di kay kapitan ganun di manugid. Si Merly Dolido Magallanes, good morning, Kap. Good morning, Kap. Gabi na ni. Raymond Barato, Action Bray, good evening. Oh, sige lang itsindiyon, tanan is kapitan na. Plangga, tanan is kapitan na. Na? Si Andrea Amanda Jaime Raman, si Alex Transporto, Action Bray, monitor kami ni Masville Transporto family. Ginkibot mo si Kap, ha? Ay, hindi man, kinakaistorya na yun, tos lang action an.
Ruby Villarma, haila ko na kay Tita Thelma Tano Danosoy ako no. Aha. Si Inday Blaza, yung gabi Action Bray, please greet lang Cheryl Eric Bilyunes. Thank you again. Si Rizky Teodoro, busy si Cap Action Bray. O busy siguro kay ti may COVID-19 to siya nga patient 21 basi nagkuan siya, pre-kurano. Si Elaine naman niya, ordinaryo, Diyos ko Cap. Paghambal na kong ano giday. Arib laki button ko na si Action Eden. Capital Reports. Action Eden. Wah. Nakibol ko. Nakapanghimuta ka na da? Objective. Okay, na lang tayo. Ha? Wala. Anong balita mo da? Basi nakibot ka man? Nakibot ko gani. Kaya stomach development. Kung sige pa ninawag sa ako ni section animan. Ay na, ano man nga. Kabala ka, siya gining halit mo kaya siya na din nga pinanawag dan? Oo. Wandang na lang siya na. Gaugtas ni siya kaya ang lugar sining patient number 21 daw lapit pa nis pamilya yato. Pero kapitan nila daw ay lang concern. Action firing line. Ano nang balita mo daya? Dirito yun na action na Braywa kay ginpangabay ni San Carlos City Mayor Rene Gustilo kag sa mga opisyal sa syudad kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson. Nga kon mahimo action Bray, hindi lang sa gihapon pagpanugutan ang pagbalikman sang biyahe sang passenger vessels gikan sa Toledo Port padulong sa San Carlos Port. Bangod nga ti nagpalayag si Gustilo action Bray nga damo o kung nagadamo pa ang kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Cebu. Tingin kay Gustilo, kulang ang ila sining nga pasilidad nga pamtangan sa mga pasahero nga ipaidalom sa quarantine. Ilabi na nga hindi na paghilabtan kuno ni Action Bray ni Gustilo mo ang mga eskwelahan bago nga ti magabukas ang kung magaumpisa ang klase sa Agosto 24. Sa karon nagapreparar sang bunkhouse ang term action Bray ni Gustilo nga makaakomodar sang 40 ka mga persona in kaso gidman nga madayon ang pagbalik sang biyahe sa Port of San Carlos. Ginpalayag ni Gustilo nga nag-procure ang lokal nga panguluhan sa syudad sang 10,000 ka rapid testing kits kundiin 2,000 na ang ila sining nga nausar. Ginpalayag man sang alkalde nga kuntani action Bray tagaan sa Giligwa sang gobyerno nasyonal ang mga lokal nga opisyal nga magdesisyon kuno action Bray para sa ikaayo sang ila sining nga nasakupan. Mangon nga ti sila ang ari sa dalom, sila ang nakahibalo kag nakasas o nakakita gid bala action Bray sang matudtod nga sitwasyon sa nga nagkakatabo sa palibot kiti. Actually, in-mention dito ni Mayor Gustilo ang DILG Bulaction Bride. Ngati, nagamba siya nga ti-ara lang man to sila sa babaw. Although nga ti-miyari, manari sila sa mga field offices man. Galing kaya ang assessment ko ng Bulaction Bride, sila kumbaga nagpangamot, nakita nila, nausisa gini Bulaction Bride ang sitwasyon sa ila sininga nasukupan. That's why nga titani ko no, tagaan man sang ligwa kung diretso ang mga lokal nga mga official action drive. Pamatian naton si Mayor Rene Gustilo. Storya na initially, pero per advice of some doctors, I think ang ilang recommendation is refrain from accepting LSI from Cebu. Kaya ang Cebu Gold nagkadagan na ang positibo So, wala takabalo kay asymptomatic man siya nga ang COVID-19. So, well, there's a big risk accepting LSI. Parehara man na sa Bacolod ba? Gadawat, kundi may positibo. Di ba? Sa gaya mo na apprehension kung pwede hindi lang hindi ba na siya kung well prepared kita the same as Galatabo, Blasubong sa Manila, Bacolod paper flight may sleeper flight kita so pwede na siguro schedule ang arrival kay number 1 we don't have a complete facility kung EPUM na sila
So kung mag-PUM ka, dapat preparado kita sa facility. Like in our case, facility tas usa ka school compound, pero we have to turn over the school kay daw maklase-klase naman kuno sila sa August. Action bragging ko taman sang side naman niya si Governor Eugenio Jose Lacson. Kag naghambal siya nga ti ginarespeto niya gid action bray no ang desisyon sa mga opisyal sa siyudad sa San Carlos. That's why nga ti natalana nga istoryahon ni Gov Lacson si Escalante City Mayor Melesio Yap Jr. Manaction Bray kun bala padayon ini nga magabaton sa mga pasahero gikan sa Cebu via Tabuelan Port. Ti ginabulgar Manaction Bray ni Lacson nga una, actually ginambal niya nga sa press con kahapon yung ginpatigay niya sini nag-okay na kung tani action bray ang ila istoryahan na initially ni Mayor Gustilo. Okay, may biyahe na pagka June 16 abe kag pag-prioritize ang mga LSI pero ti i-quarantine sila mabulig ang province pero kagapon man action bray sang hapon-hapon nagwa ang apat tanan ka mga positive gikan sa Negros residente sa Negros Occidental kag tatlo sa apat action bray lunsay mga locally stranded individuals from Cebu tanan. That's why nga medyo nag-change action bray ang desisyon man Sanday Gustilo kag sa iya sini nga mga opisyales. Plano man ni Gov Lacson action bray nga istoryahon ang head balasang ACE o konsang Association of Chief Executives nga si Victoria City Mayor Francis Frederick Palangka. Agud may baluan ang ila kun action bray nga opinyon kung ipahagan-hagan ang pagbaton sang LSI gikan Cebu bangod ikaduha ini sa NCR nga may pinakadamo nga kaso sang COVID-19. Na kagapon action bray actually amo to siyang first time nga naka-record sang damo bala nga positive case diri sa aton sa Negros Occidental kag sa syudad sa Bacolod. Kay kung impuno ng duwa action bray anom gid no isa aton niya damo na action bray kay usually kung may ara man gid mega positive tag isa duha lang. Pero kagapon niya anom kabilog duha from Bacolod and apat gikan sa Negros Occidental. Plano man action bray ni Lacson nga sa pulon ang tanan nga alkalde agod sa ila may batian man ang ila sini nga sentimiento kag mga suggestions man angot sa nasambit action bray nga issue tigin para sa akon action Eden pabor gid ko da no hindi lang anay pagdali-dalion gid kay ti kabalo na kita sitwasyon sang Cebu mo no correct kumpara mo diri sa aton ya sa Western Visayas sa action Eden. Correct action bray wala man tagahambal gid no nga doka I don't know if appropriate nga man siyang good thing action bray nga may Teresita gid tangalan doon nga provincial hospital kay ti ang ila ni action bray ang apat to bala kagapon sa Teresita na to nga result sa halin action bray. May action bray may advantage man nga may ari na gid kita diri sang testing laboratory. Bangod nga hindi na kinahanglan nga maghulap pa ta didto action bray or mag-forward man didto sa Iloilo nga kadamo man daan sang ilang gina-cater man didto action bray no. Correct na no. So man nga yung isa may nagareklamo nga ti nga way pagyapo na mo na hindi ta na madali-dali kay may pila ka probinsya kita diri damo FWs damo sa mga locally stranded nga mention mo da individual so kano nga sitwasyon sa isa man nga laboratorio tati daw bulubudlay gid no guro pasensyahanay guro action Eden no. Correct action bray kag pag hampanay gid sa gihapon kay ti mahambal lang siya bray nga ti wala ta mahimo kundi maghulat lang action bray maghulat lang sa gihapon kay ti mo man sang aton nga mga otoridad ang tanan man nila nga mahimo ga extra effort na kumbaga sa mga resources man. Kis action bray do kabudlay man no nga actually may mga nagapamangkot man sa aton nga mga may contact man kita nga mga OFWs nga yapon sa mga quarantine facility kag nagapamangkot especially gid action bray no nga kung ti sa Bacolod sila na quarantine nga may gapamangkot nga gina-forward pa sang Bacolod sa Iloilo nga may ara naman sang laboratory sa Negros Occidental. Yes, correct kina no. So temo na no why taman nato gina-diskriminar ang taga Cebu no tipe initanan naton panigurado malang nimo. Action firing line. Okay, may gusto kuno di aksyonan ara na nagbalik siya. Sige dali gid lang no. Utod sa action Eden. Action Eden? Yes, action bray. Why man bagyo no?
Wala man Kalingkit. Ragid dyan, magwa na subong nga gabi. Ito bala mo? Sige. Ano pang next mo action, Eden? Ang wala na action, Bri, so far, ang mga update man sa Kapitolyo Provincial. Kag diya mo nang ginahulat-hulat man sa tanan kung ano ginaction, Bri, ang desisyon pagkatapos naman sang June 15 nga tiyang probinsya sa Negros Occidental under man sa Modified General Community Quarantine Action, Bri. Ayos. Action, Eden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Eden, salamat. Action na ginhatag mo rin sa kon halina ni kay Vice Irsid Familiaran. So sa tagahandumanan, zone 2, ano? Dira na nga area. Hindi man ko katultol da, hindi man ko tagahandumanan. Sa zone 2 ini siya, no? So amo na da. Pero ang mayo lang to nga butang kay ti inang na-isolate siya subong niya sa iya nga kwarto. Nabi mo to ang bali Vice kay namo hindi ni siya kwan sa lawayon. Action firing line. Kag isa pa kwan isa 52 anyos babae, no? Mother-in-law gani mo siyempre bayi, no? Halin sa Metro Manila ti na-isolate siya subong. Pero ti mo na protocol gyapon nga dapat sa sina nga lugar ya kapuloyan safe man to matuod. Pero dapat may ara na sang nabutang abi nga mga may mga placards or mga signage abidira or any information nga amo ni siya para ma-inform ang publiko. Action firing line. Sige, last 8:54. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital
at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga, check na to naming patrol. May pang patrol kaya to na to subong sa Handumanan. Ang mga barangay kagawad kuno subong ka prekurar daw sa ilaw sa barangay Handumanan para lang gid ma-plastar taning si COVID-20 na patient number 21. Patrol action John. Action na Bray, karon na patrol ara kita mismo live sa may area sa nga police station number 10. Kaya ang duwa diri ka makagawad sa nga barangay Handumanan amo ning kabalakas subong no sa sitwasyon diri sa Handumanan. May pangkagawad kay Gabalakas, kapitan niya way lang. Oo, kina-contact nila subong si Kapitan kay gusto nila ma-follow ang protocol na ang desisyon dapat maringin si Kapitan. Galing kay nila din ng problema. Sila mismo nga duwa sa Brian nagbisita dito malapit sa Pulian. Kaya nila nakitaan nga ni isa kabantay wala to. Yang ila problema diri kay initially ang mana kuno sining COVID-19 patient sa Brian nagagwa sulod sila Pulian kay nagadudong sang pagkaon. Kay nagalabay-labay sa pladra sa dalan din mismo sa street nila. Pero action dyan in fairness sining number 21 na mabuot ini siya din niya kwanway ni problema. Yes, sa Brian, kaya sa Pulian. Kaya kaya wala na ang gusto sa mga pila ka mga barangay opisyal, mga masiguro, ano nga may nagabantay. Dira, kag mismo man, ining nagagwa sulod nga iya nga bana, luloy ko nila temporarily nga mag-quarantine or matiniresulod sa balay, kaya para hindi magkaula. Action dyan, dalagid standby dali lang gid. 9 p.m. na! Mag-celebrate tayo ulit with Imperator Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Action dyan? Yes, that's right. So, kalahatan din sila sa area mismo sa station number 10. Kagawad, si Kagawad Jojo. Check ka din kung anong Kagawad Jojo. Ang gabi, inisya lang subong, anong sitwasyon sa lugar, hindi lang ito kunamang station. Anong sitwasyon Kagawad? Hindi pa kami gitano, no? Kahit simple hindi man po gusto nga maunahan ang ato ng barangay kapitan. Pero ang pinaka-importante gid ang pinanglanon gid ang protection para sa pumuluyo. Kay basi mapiktuhan, hindi lang isa ang mapiktuhan. Action dyan? Tatlo. Ano pilyedo ni Kagawad? Complete name, abi? Timbrano, pagitaan, ma-take action ta. Kau Jojo ano ganun sir? Ato ito sir? Ipunea. Kagawad Jojo Ipunea, sinipirme ang aton na action na Brian. So kagawad, ang inyo na lang is kamo na lang tumakoordinate sa mo tumano. Ito kami yan nagkikap. Kaya para respeto na natin. Masin maginano, masin paano. Marespeto kami sa iya. O respeton kanto natin. Kung ano ang matake action, buligan namon ini para sa proteksyon sa pumuluyo sa barangay Handumanan. Pero kamay ka rin kagawad, naka-check na kamo sa lugar. Ilang taon na nakakadto kami to kagina. Pero at least i-positive daw positive na, confirm na, but then we have to do something nga para for the betterness nga amang safety naton. Kagang safety man sang pumuluyo nga manan. So sa kapamati labi na gid sa action. Mga muyo lang tagyapon. Kag sa taga-Handumanan, mga muyo lang ta. Na naman na sa aton nga initial nga na quarantine. So, why naman to sa Ang aton na lang gid is to may istorya kami anay kay Kap. Kung kuanan mo ni kung i-lockdown tani ang ining street or something like that para nga kaya rin man ang mga kagawat nga mabulugay man kag para sa katawaan sang pumuluyo. Action dyan, magkota sa Kagawad, anong sit-up sang balaya dira? May makatupad ini, dikit-dikit, anong compound, anong sitwasyon? Anong iya balay, nang may mga tupad isang dikit? Or ano to na? Kagawad ano kari? Kanto. Ano name to Kagawad Kanto? First name ta? Zinaida. Sige, Zinaida Kanto. Kagawad, duwares na ni Kagawad Jojo, di sumungari mo. Ang iya balay, set-up sa balay, may mga tupad balay. Oo, miyara, di jay kiti syempre, ang residential nga daan, amunda, the wall-to-wall pa na ang dikit-dikit sanay lang. Dikit-dikit lang din siya. Squatters area ni. Ang mga balay. Pero po sila balay?
O may pod siya nga duwa sila da. Kay paghamlin niya gid sa quarantine facility, dira sila gin diretsyo kagapon. Why sila kagwa? Wala gid sila yang kagwa, bali dira gin na sila gin isolate da sila. Pero ang problema lang niya kay ang bana niya gadulong isang pagkaon tapos mabalik naman dito sa ilag dyan nga balay. So damo pag dito agyan nga mga panimalay. Susko. So mo nang ginapulbaan namon wala ta kabalo. O hopefully nga wala lang. So maligurado lang dito. Kay kabudlay. O di makadto ka sa buwan kagawad. Yung tubig kagawad Jojo. Sige, why just pray lang para sa aton ning anon. Ang importante gid sa tanan pangamuyo gid. Ikaw din kyo gida. Action na bray ang duha ka makagawa. Magamo ni nga sitwasyon gagwa sulod ang bana gali pabuwasan ta pa ni baususko aksyon diyan. Ako na so may dikir kagawa jo kagawa na ida kantos din naga dekorar no. Makadto sa sumong kay kapitan danoy kay ingyo on kanila nga dapat karon nga gabi may aksyon na gid nga timuon ang barangay kaya bali na hindi pwede pagpabasan aksyon Brian. Sige aksyon diyan. Amo na sitwasyon diri mismo sa area kay nagkadto na kita diri sa may barangay Hindumanan siyad sa Bacolod. Direkta sa Batawan patibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Sige, salamat sa duha ka mga barangay kagawad sa Hindumanan nga ti subong nagbungkalas gid ka nagprekuraro sa sinibad tiniyo. Action Firing Line. Ginaendorso to sa inyo ang DTX 500 no? Kag mga kaksyon indako bulig ni para sa sininga panahon pandemya kag may mga dengue pasubong, may mga leptospirosis pa no pangabalatian ilulan subong. Sa sari-sari nga balatian dapat may protection kita, may suplemento kita sa lawas amuni ang DTX sa 500. Action Firing Line. Magluwas sila dako bulig ya sini sa pagpanubo sa imo sining sugar. Resulta sila diabetes plakadlaw kag protection man sa imo sining dugo kag atay iban pa dira sa imo lawas mag DTX 500. Action Firing Line. Okay, why na kita sang igo pang oras pero di ko gid pagkalimtan mag Life Extension Vitamin D3 pampabakod sa immune system. Kag Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga may arasang vitamin D3 mga ka-action. Upod sa pagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Siruna Magbanwa. Sa technical side we have Action Nelmar Madera, Action El Rey Dotilios, we have Action Ann Defensor sa News Center. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri man natapos ang isang memorableng istorya sa Action Firing Line, maglibati tabwas sa mamagyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.